Manila Broadcasting Company. Sa balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:59. Para sa tamo The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:01 na. Nagapilit siya. Welcome na diri sa aton sining pagpangalagad aksyon na firing line sa ngalan sang ini regular anchorman aksyon Brian Morden. Ako naman aksyon Artay Hupon checking in. Action Firing Line. Dire kita sa Miyerkules nga presentation. Miyerkules kita nga pagpangalagad Enero 6 na tuig 2021. Action Firing Line. Happy Three Kings sa aton sining magkaksyon nga naga-monitor na. Naunahon naton anay pagtsakyar sa dakat sang panahon antes sang pilag ka mapambukas naton nga mga balita karon nga gabi. Hibaluon ta kung ano ang dalagan sang tiempo naton diri sa palibot sang Negros Occidental kabilog nga Pilipinas pagi kay Aksyon Gani Republika gikan sa PDMP. Sir Gani, mayong gabi. Sir Art, may gabi no, sa aton mga listeners, ari na lakat sa aton nga timpo sininga gabi. Merkules kita karon, Enero 6 to 2021 na. Ginutangan ko na ha, may nana na. Oo, Sa kapusuran, ang Intertropical Convergence Zone, hari diri sa Mindanao, nag-apekto sa Mindanao. Sa mga lugar sa kabugusan sang Mindanao, magalumon ang ilang kalangitan, may lakta-lakta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguop. While ang northeast monsoon naman, aris nag-aapekto sa Luzon, sa mga lugar partikular sa Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region, nga magalumon man ang kalangitan nga may mahinay o kung manipis man nga mga pagulan. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon may pag-uumguuman ang kalangitan hasta sa magalumon ng aton kahawaan nga may naligwin ini nga pagulan tuga ini sang localized thunderstorms kag ang Luzon ara sa kasarangan hasta sa may kabaskugon nga hangin halin sa namin nasidlangan ang nasidlangan man nga bahin diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao para man sa kasarangan hasta sa may kabaskugon huyop sang hangin halin iniya sa namin nasidlangan pakadto nasidlangan ako northeast to east nga direksyon nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Ang iban nga bahin sang aton pungsod na lakip kita diri hari lamang sa mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sang hangin halin man sa gihapon namin nasidlangan nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan kag diri partikularmente sa aton probinsya padayon nga maka-enjoy kita sumayo nga tiyempo may pag-uum-guum sa gihapon ng aton kalangitan hasta sa magalumon ang aton kahawaan pagaugdan lang ini sumay naligwin nga mga pagulan ng aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang siyudad sang Bacolod kag ari kita sa mahinay sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin halin sa gihapon na aminan na sidlangan maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros
kalmado ang Western Seaboard natin sa Kabisayaan. Nagapabilin nga makanay as sa kasarangan lamang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Kag sining gabi alas 9:59 sining gabi ang unas naton 0.5 metro. Ang tao magabalos alas 4 in punto buwas sa kagahon sa takos nga 1.0 metro ang kadalumon. Kag alas 5:36 sining hapon nagtunod naman si Haring adlaw magabutlak ini siya alas 6:04 buwas sa aga. Ari kita gihapon 26 sa 31 degrees Celsius. Bukon 77 hasta sa 86.2 degrees Fahrenheit. Ang kabukusan sa aton lakat ng tiempos ni nga gabi. May misa sa inyo da? Inang nagakwan kami, si Yosek Baliroso, ari naga-online sa amon. Tingala kung mga dumay gawali sa likod mo. Hindi ni Wali Kwan galina online? Messages ang amon mga personnel upod sa Coast Guard, Bureau of Fire, Philippine Army, PNP, kagami dire. Sa amon nga Provincial Command Center. Tingala ko ni si kusino ne nga lakawa ala kwan na da manwakal nga report pagani si Akson gani. Magani Sige, kabay pa mangintayo yun na ni why man with the disturbance nga sa guwa sampari. Hindi natin pagidugang bulkan kan laon kay usually sang kami ni Brian daw 2 weeks na siyang ginadugang namon ng bulkan kan laon kagula man siya may tayog bisan isa ka beses. Ay tuod. Huyang lang ang bugaya sang puti nga so kag amo sa gihapon 4 kilometer permanent danger zone ta. Way man di may pagtayog sa aton palibot sa Negros Island kag sa Panay. Ari halos sa Hiniroso, sa Davao Oriental, dito sa Quezon, Aurora, kag diri sa mga Masbate. Diri daw daw sa aton Mayo. Wala pagtayog action art. Very good. Hindi mo na kulab. Ha? Siling ko daw hindi mo na kulab kay tiway mo ko ginadugangan balita parti sa bulkan mo. Hindi sa dason kay daw naga-interrupt bla kay naga-exchange sila messages si Executive Director, no? Ikaw man nag-attend galida sa virtual meeting? Ari kami halos. Ate, sige. Good night sa imo, kag halonggin. Salamat. Okay. Action firing line. Gani Republika sa nakat sa panahon na wagin man sa dapat kabalakan, magluwas sa bisang ITCZ nga muni subong ginamonitor sa Weather State Bureau ang pag-asa nga ining ITCZ ara nag-epekto sa bahin sa Mindanao, Northeast Monzon naman ang nag-epekto sa bahin sang Luzon. Action firing line. Isang unang tempo, ang unang panahon, mga katigulangan gambal basta bulan sa Enero ang bali kuangid no hasta petsa 24 ina kay tubong-tubong ang ginaisip nila kon karon nga adlaw petsa 6 tubong sang Hunyo. Tisang una do pwede mo pa na basihan, magambal ka pa nga sa June, medyo magalumon kag may ulan-ulan siguro bagod tubong subong muning sitwasyon ta. Action firing line. Pero bagod sang climate change, may mga pagbago nga bisan ang mga Weather State Bureau katulad diri sa aton sa Pilipinas ang pag-asa, hindi Manila ma-predict o ma-forecast gid kung nano ang sitwasyon sa dalagan sa panahon bangod man sa paglain bisan no ang cycle o kon ang aton sinitiempo no climate change grabe gid ang iyang gindulot sini bisan sa sitwasyon sa aton panahon mo maning rason ang climate change kung nga may aras sa mga nagatuluhaw nga mga kalamidad nga hindi mo masiguro kapin pagid mga ulan bala no nga siling mo way man bagyo pero may mga pagbaha. Action firing line. Liwat kita nga nagabi-abi sa aton nga magka-aksyon nga naga-monitor na via Facebook Live kag subong man sa mga naga-monitor pagi sa YouTube inapagi sa online nga pagpangalagad sa Action Radio Bacolod. Mabatian man kita via on air sa lilisuan sa inotag sa mga radio 684
Ini ang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Action firing line. Diri sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental, kag subong man siyudad sa Bacolod, pati na sa Panay, no dira sa Guimaras, sa Iloilo, Oriental Negros. Malabutan sa aton sining nga broadcast. How are you? How do you do, mga suki namon nga mga kaaksyon? Action firing line. Ano madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga gabi? Actually, we are trying to contact sang isa sa magintugyanan sang pamilya Dasera, si Attorney Brick Reyes, kay Tiba Colodnon man ini, kag siyang daw nagaserving spokesperson sang pamilya. Ato bala ang pamilya sang nasapwan na patay, no? Nga si Dasirati ang pinaka-latest subong nga update nga tumagin detain nga suspect, no, sa kamatayon, no, kon sa primero naging suspect sila ining nasapwan nga si Christine Dasera nagmando iya Makati City Prosecutor's Office ay ini sila ang giiga-release. Dano diring reaksyon sining pamilya nga nagapanawagan kag nagasinggitan sang hostisya. Action firing line. Pero wala lang pag signal ni Attorney Brick Reyes para magka-update kita kuntani regarding sini. Action firing line. Kag pila ka mga development subong sa balita national, of course, ang ginasunod naton gihapon nga update partiya sa COVID, no? Sa COVID-19, no? Gati ang bilog nga Pilipinas may panibag-ong nga record di baluon ta nagkaron sa Department of Health nga data nga ginpagwa, pero diri syudad sa Bacolod may record ho 8 nga ginpagwa gikan iya sa Department of Health Region 6. Action firing line. Pero magkapilaman ka beses nga nag-zero na kita tani mo diri sa Bacolod City, galing ti hindi naton mapulong bangod man nga may ara sa nagapalauli, no, kag ti hindi naton malikawan ngang cases ng COVID-19 ara gihapon, buhi gihapon ang kagaw bisan tuig 2021 na. Action firing line. Ang good news diri sa Bacolod kay may ara sang ginhimo na yung atikang ang local government unit. Nausubong kundi naghatag na green light ang DOH kagang Malacanang nga pwede na ang mga LGU maghimo sang kaugalingon nga transaksyon para sa mga nagaproduce ng vaccine for COVID-19. Now, ang aton focus subong hindi lamang ang ginahimo sang LGU para maghimo sang tanan nilang mga ang pag-implementar, pagpatuman sa mga restrictions, ang pagpatuman sa magkasuguan o ordinansa to make sure nga punggan ang paglaptas ng COVID-19. Much more nga kundi may aras ang bag-o nga variant ng COVID-19. Ginamonitor na siya subong. Now, since nga makita ta nga nagnubo, nagidman somehow sa bilog nga Pilipinas ang cases ng COVID-19, ang tagsa ka mga LGU nagafocus subong sa pag-address kag pagkadto na sa vaccination program. No, muna na subong ang ginatalakay. Action Ang syudad firing sa Bacolod line. nagtukod sa naibaluan sang COVID Vaccination Council. Headed of course by Mayor Bing Ladia kag members diri ang pila ka mga department head sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Yang good news kay karon niya nga hapon sa special session sang sangguniang panlunsod. Ginaprubahan na nila ginatagan na sang puder ang alkalde sa Bacolod nga makapakig transaksyon upod sa ginalantaw nga amuning mangin supplier magapasulod sang vaccine diri sa syudad. Action Now, ano firing ang line. mga plano? Ano ang himuon diri sa City Government of Bacolod after sini? Galing kay amuning kinalain. Although may ara na sang willing mag-provide sa vaccine, however, ang vaccine galing may ara iba niya nga mangin available nga pwede nila ma-provide sa gusto magbakal sa vaccine bisan pa man ng Department of Health nga siling ti pwede na sila may FDA kuha na approval na ti pero galing ang iba nara pa sa second, third quarter
or fourth quarter sining nga tuig mangin available Action nga firing line. ma-supply nila. In fact, amo ning rason nga damo sa mga kompanya nga nag-offer sang ila vaccine. Now, may napilian ang City Government of Bacolod. Talakayon tana karon ni na short while. Action firing line. Ano pagid ang pila ka mga balita nga tuntutukan na karon nga gabi? Ari ay pagproseso sang medical certificate para sa magbiyahe sa Bacolod. CHO ginpaibalong nga pwede na online. Action firing line. Amo na iya, para nga hindi na maghala ka ginutok kang maghala ka linyada sa guwas ang City Health Office. Dapat may mga innovation to avoid sang overcrowded nga mga kliyente. Action firing Amo line. nang pinagka-the-best da, pangita amang kamo ideya. Dumayad subong ang acting City Health Officer ta, dumayo magpamensar sang mga ideya how. Action firing line. Kay pwede lang gid may mga virtual na gani mga meeting subong online ang ginagamit, internet connection. So there's no need for the applicants nga magala ka linya nga kung kay isasawayon pa because of the social distancing, failure of wearing face mask or face shield. Budlay pa na iha, kabalo kang tao ka kalipat sa kakapoy magalag ka standby magtindog sa gwada, budlayan ka. Action firing line. Di mayo ni kay pwede na kuno maka-apply online. Amo nang the best dira nga innovation kag ang mga initiative. Action firing line. Sana siling ko na amo ning update man kay may 8 ka mag cases recorded for Bacolod City. Kumusta unta sa probinsya iya pila? Action firing line. I-check maraton karon ang update sa investigation sang Police Station number 8 sa kaso sang isa ka tricycle driver nga ginlutang kainas sang aga patay mga suspect riding in tandem. Action firing line. Riding in tandem strikes again. Ti ang pamangkot diri may lead ng kapulisan nanong madalom nga motibo sa nagluntad nga krimen. Action firing line. Ang balita sa San Carlos City, plano sang LGU nga ipaswab ang tanan nga mga may edad na tigulang to sila. O ibalon tang detalyin paano iniman basta above 60 ka na pwede ka na dayon pwede ka na dayon ipaswab test. Action firing line. Ano ini voluntary ini o kon himuon diri sa local government unit dira sa San Carlos nga kinahanglan compulsory tanan diri nga may edad na sa gusto nila nga ipaidalom sa swab test. Pwede ka balang kapamalibad sini or the same ini balang nga ideya dis Bacolod last time nga may ara lang sang testing o full testing nga ginpatigayon. Okay, nagligad to Bacolod City may amo man mo ginaayo man ang mga sector nga kung mahimo magpaidalom sa ginatawag naton nga swab testing. No, ang swab testing nila ang ginhimo surveillance testing o kung full testing. Ti ang nagwa at least ang result gamay ang nangin outcome which nga ginkalipay sa city at least nagapakita nga hindi madamo ang active cases kag pwede nga magpanglaton sang COVID diri sa Bacolod City. Action firing line. Ining sa San Carlos diyan ini compulsory ni i-check tanag karon sa report with action Marlon Hinobia gikan sa provincial capital. Action firing line. Lang ko na pila pagid ka mga update no dugay-dugay diri sa aton sininga pagpangalagad. Oy, by the way, ang Office of the Civil Defense, ang ilang mga personnel buwas pangadlaw magapadulong dira sa Victorias and EB Magalona. Ang tinutuyo magpatigayon sang ocular inspection. Ma-ocular inspection sila dira sa lugar nga ginigo bala sadtong nagluntad nga flash flood. Grabe gali ni kadako gali isang damage sa mga pananom no sang mga pumuluyo sa mga farmers. Action firing line. Siling diri ni OCD Regional Director Jose Roberto Nunez. Siling ni Sir Bobby Nunez, siling niya, ang tuyo ta sinisang ocular inspection o sisaon ta ano ang kausagid sa nagluntad ni nagluntad ni nga pagbaha dira sa 4 ka mga LGUs
halin sa Silay, halin sa Talisay, Silay, pagkadto sa Victorias kag Ibi Magalona. Siling niya ining aton plano ni ang planning stage, ang mga action nga i-propose nila gaymoon nga mga programs or even projects gaymoon da agod mapreparahan nga hindi na masulit ang insidente. Siling niya ilakip na mundi sa ulihi, ipatawag na mo ni from DILG pagkadto sa DPWH kag iban pagid nga mga national government agencies agod i-discuss kung anong sarang mahimo hindi lang dira sa apat ka mga LGU kundi sa bilog nga Negros Occidental kag bilog nga Region 6 agod nga may preparasyon kapin pagid nga siling sang pag-asa mayara pa kita sang sugataon nga lanin niya. Action firing line. Amo nang insakto kay kabalo ka kun hampol-hampol malang perming ginahimo tanga action, hindi na siya masulbar. Dapat mahibaluan ta kag tinio urban planning is the name of the game. Kay kabalo ka, mambal ka nga may mga drainage system naman kami di. Correct? Galing kay develop ang isa ka lugar, ang isa ka banwa kag syudad nga sige develop. Ang problema sa ina nga development, kapin pagid naga tulubo-tubo lang ang mga buildings. Nagadamo ang mga subdivision. Ay, ang alagyan sang tubig, iya ginakapulan. Manila kag ginahimo pang isa kalute. O ginasiraduhan, ginabutangan pader. Ti may tendency nga sa ulihi, matalang-talang ang espiritu sang tubig, kundiin maagi. Action firing line. Ang tendency sina mangita sang nanubuan nga lugar kag didto siya malabay tikon may catch basin sa isa ka lugar grabe ang ulan sa mga nabukid nga portion ang imo ekspektaron nga kon mag-awas sa suba mayara gid sang baha. Action firing line. Di dapat ini siyang sahi sang comprehensive planning dapat matranslate into action agod nga ini nga eksperyensya hindi na masulit dira sa Silay, Talisay, Victorias and Ibi Magalona. Action firing line. Kaysa Silay City every 10 years kuno amo gina no may flash flood giniga nagaluntad hindi man na pwede nga balon mo yang ati every 10 years preparar kita no kay may amo naman ni may flash flood naman magluntad di kun tuod gimana tinanong reason nga amo giniya ginasulit na gid kag insaktuhon na gid napulo ka tuig. Action firing line. Pero dubious ko, most probably, ti dalaman nimo sang mga nagakitid ninyo dira nga drainage system. Naganabaw nga kasubaan nga kulang sa pagkutkot da. O parang nga mangin talunsay, nagaynay maayong pag-ilig sang tubig, ang mga outlet sang inyong mga waterways, makagwa gilayon. Action firing line. Amara sa para pila ka madalag ko mga balita nga atong tutukan diri lamang sa inyo palatuntunan aksyon na firing line. Ang inyo sining nga mga mensahe feel free sa pagpadala sa aton sining nga comment section dira sa Facebook Live. Pwede ninyo mapadala da no kay basahon taina karon dugay-dugay. Gina-welcome tagid ang inyo mga pagpanamyaw. Ang inyo sining nga magkomento, opinion, reaksyon sa talakayan ta karon nga gabi. Action firing line. Pwede man kamo magkapadala dira sa YouTube. May available man nga comment section. Kag hopefully, makapadala kamo na. Action firing line. Anong paglantaw niya sining mga plano sa gobyerno dayon non ginilay ano? Ang pagpasaka bala sa mga aton mga balayran kada bulan from SSS, PhilHealth daw ay naniun tataw nga pinasakaay no sang mga balayran or monthly contribution. The question diri kung magtaas kay man ang contribution ta, mayo man ang benepisyo ginahatag nila. Action firing line. Ang aton opinion survey of the day. Anong inyo sinimambal? May isa ka congressman kundi may nasunog nga basto sa Quezon Avenue. Now, isa sa marison to nga nakita sang pila ka mga witness. Ngang rason kung nga amadasig bala nasunog kang naglaptang kalayo sa sulod sang bus bangod sa ginbutang nga plastic barrier no, sa bus. Ngang iban kuno mo to nagpalisod pagwa sa mapasayro sa mo nga bus. Ti may isa ka congressman
nagaproponer siya, ginaduso niya nga kakason na lang ni ang mga ginabutang nga plastic barrier sa mga public utility vehicle. Tinanong sa inyo, konforme man kamo, diri sa Bacolod, blanantawan nyo, tiga tinukyab-tukyab mo, mabutang tod plastic barrier, dason nagatinuparay ang pasahero, gatukyab-tukyab mangyapon, ti ano ang inyo say sini? Konforme ayan kamo, kakasuntan lang na. Siling sang congressman, nga nagaduso diri, si Biazon, siling nga mas mayo, ni wine na lang, sang plastic barrier, kay delikado pa kung may ara sang mga emerensya katulad sang sunog. Action firing Ano man line. ang inyong mga opinion, ano man ang inyong mga reaksyon, pwede gid ipadala diri sa aton sini nga pangalagad. Action firing line. Unahon naton in a short while sa Mayor Bing Leonadia. Now kay iniiya party COVID ini nga mga development. Gusto tayo baluon sa iya kundi may ara kita COVAC no COVID Vaccination Council of Bacolod City. Ti ang COVID Vaccination Council headed by no less than Mayor Bing Leonadia. Siyempre ara na siya. Now, ang isa diri nga gusto tayo baluon kay ti sini nga hapon ang regular session ginman supposedly today. Galing kay ginsaylo nila sa Friday. Sila masosyon. Pero nagayo gid nga dapat may special session kay gusto sang alkalde nga maaktuhan sang sangguniang panlunsod sang Bacolod. Ang paghatag balaga pangayo ang mayor no sang authority nga magkasulod siya sang sa pagigig deal upod diri sa AstraZeneca. No nga mo ning ginalantaw nga magka-provide diri sa aton sang vaccine sa Bacolod City. Action firing line. Ti sa pagid sang palabangkutanon, basi okay na siya na kay almost mga 10 minutes naman. Ang isa diri o galing kabalo ka kon ang planning mo sinikag uyaya kang klase mayor o kon LGU o kon local chief executive nga hindi ka nga daan makapakig transaksyon sa sinuman nga pwede mag-provide sa imo sang vaccine, nginang atrasado ka na balangandaan mag-set up sa mga plano mo, basi sa ulihi, way kaya kuwaan sa stock. Diba? Kay hindi nga daan nga tingob nga isa mo lang ka-deal, maka-provide outrightly ining mga nag-aobra sa vaccine, no? Nga mga nag-manufacture. This time, ang Bacolod City ang iyayagin pili nga mo ni ang i-deal sang local government unit, tiyan mo ni siya ang AstraZeneca, no? AstraZeneca. After sining ginhatag nga poder or authority to sign or to enter sa isa ka transaksyon sang alkalde, ginatagan, ginaprove na ini sa sangguniang panlunsod karon nga adlaw. Ano mga planning diri sang city? Ang ambal sang nasyonal sang primero silingya kay amo niyang ma-provide namon sa bilog nga Pilipinas niya amo ning baklon nga vaccine. Galing sang ulihi balati nagliwat ang huni sang national government. Instead nga sila nang una ma-provide, pamangkuton na ng LGU pila masarangan nyo kayong the rest sina kaming bala. Ti kundi kun ikaw nagkaroon isa ka LGU nga waay ka man masyado income, pilang nahot lang to karon na mabaklan mo vaccine sa imo sining lugar kag amo na ang ipaidalom sa pagbakuna. Action firing line. Ti dapat may profiling stage. Nanumbot ang balon. Ang profiling stage, amo ini ang isa sa smart nga biday nga number, atong ginpadala ko, ang profiling kag kung sino ang dapat unahon. No? Ang dapat unahon sang isa ka syudad sa mga sektor amo nang ibaluon ta. Kaya hindi kita luyag nga daw pareho bala sa balita sa nasyonal. Kapalibog, siling DOH at iway pa sa mga nagasulod di sa aton nga vaccine, pitik sinta, sigo iya magwa ang balita.
ay natublukan na gali ang mga PSG. O, tingin na pa usisa man gani subong kundi nag-agi na. Siguro ba si kun virtually ginpadala kay Geston? Action firing Hindi line. man pwedeng ang vaccine via internet mo padala, no? Kay kinanglan niya tangible ini siya. I mean, kwan ini ay presume nga liquid guro na or I don't know kung gina-process na nangadan halin dito basi ready to inject na nang inang pasuyupan mo bala sang syringe kag i-tublok amo na guro O, tindi nagagi na pasulod dis Pilipinas. Hindi man pwede na nga ano na siya, underwater, no? Nga nagkalabot, diri way may baluan, dasun gin-inject ya sa mga PSG. Action firing line. Way sa malain da, kay may mga question, primero, sila nila nga ang daw, mas ginpasulabi pa ni ang mga PSG compare sa mga frontliners, how? Actually, daw ay mangguro da sang issue ka, nga PSG gidabi. Tim PSG may papel mani, may dako mani nga papel. Especially nga sila ang nagatag seguridad sa kay Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Diba sila nagatag seguridad da? O, ti kundi why man question nga ginuna sila? Ha, ginuna sila ginpang-immunize sila kung ginpang-tublukan sila. Why ginaya question Tigaling kay amo na bala, ang mga frontliners nagadingot man ang ila sining paminsaron kag banatyagon nga sila yadlaw-adlaw gid mo sila yung nagatubang sa mga patients ng COVID ngani. Action firing line. O tapos daw list prioritize pa sila. Tamo na mga questions subong gina-raise. O puliti diri sa aton sa city may mga gin-assign madra si Mayor Bing nga amo na mga tatap maga-profiling, maghatag sang focus kung sinong unahon nga mas sektor, sino ayhan ini. Kag saan o ayhan na mangin available, tiway ta pa may baluan kay magapakig transaction pa lang si Mayor Bing sa sining ma-provide sa aton sa vaccine nga of course budgetan sang city kag dugangan sang national government. Action firing line. Tining ma-provide diri sa aton amo ni siya ang AstraZeneca. Ti pila ni ayhan na ma-provide nila. That is a question also kung pilagid ka bayal ni kung ano kadamo ning matag nila para sa Bacolod. No, ma-provide nila kag san-o ayan mangin available ini. Ti amo na mga question or $1 million question nga gusto ta pa mahibaluan. Action firing line. Why pagid siya sa batay? 10 minutes, Mayor, call na kami sa imuda. Kay gusto tani baloon sa alkalde, kay kabalo ka, ang ginaistoryahan nga recovery stage. Pag-recover, pagbangon naton, halin sa ekonomiya, kag aton pagginawi kadadlaw, ang tawo nga mabalik lang ang iya sining kumpiyansa halin sa mga negosyante, kag daw maka-relax na kita. Kung makita mo nga may ara na sang bakuna no or vaccine para sa COVID-19, nga bisan bala maglagaw kati at least hindi ka dali hindi ka na matapikan sining pandemya, sining COVID-19. Action firing line. Kay take note, hindi mo ya sigurado kapin pagid kon may edad ka na. Kung bata ka pa. No, hindi mo na iya mapasiguro mo nga hindi kaya matapikan sang COVID. Kag kung matapikan ka kapin pagid kun may comorbidities ikaw, delikado pagid. Action firing line. Kaya mo ni subong ang isagid sang nagapanguna no nga pwede mo on sang LGUs, diri na kita focus sa pagpangita sang vaccine or vaccination program. Action firing line. Pagbalik ta karon istoryahon naton kabing kaupod ta si Mayor Bing Leonadia parang istoryahan ta ni parang ang kumpiyansa sa daos lingiti okay na niya. Hopefully ma-provide na ni kag san no ayan pati gayunon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Las 7:34. This time...
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kabayan na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatang palangga. Action firing line. Pabalik diri sa inyo pala tuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon. Aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon na Artay Hupon. Action firing line. Dugay-dugay ang mga mensaheng inugin padala no aton inahatagan pagtamod isa-isaon tara kutob sang masarangan ta. Action firing line. Now, unahon ko na lang ni because ang mayor kay na okay naman si Mayor Bing galing kay Ti Bangod man siguro. Ay ara si Mayor Bing nagatawag na aksyonan. Si Mayor Bing gatawag sa akon nga linya. Mayor, matawag kami si imo sir, matawag kami si imo subong sir. I-dial lang siya sa smart niya kay para nga makasugilan nun ta kay Mayor. Kaya ina na schedule na naton siya in the early parts ng program. Galing kay daw na lang alang eh. No, ayun ta lang karon si Attorney Bayata na. Nga ba si karon na lang siya kung may time pa kay ara na sa linya ta si Mayor nag-indicate na ni siya. Kung okay siya, kung wala ti balikan ta lang si Attorney Bayatan. Action firing line. Para nga maka sa ilo ta dugay sa mga update man sa Negros Occidental. Nami ning Negros so temprano pa daw may politika nagainit gamat-amat na alangaang no ang politika sa Negros do may gatayada gi kuno galing kay do ano man ining nagaplano nga mapapili daw waay man sigurado haw Action firing line. ang cellphone lang guro nga smart ang gamiton mo aksyonan sa smart nga number kay para nga maka
tawag na siya kay kuha na di siya nag-indicate na siya basi kung okay na si Mayor. Ang sa probinsya, grabe no, ang politika, siling ko doon nagtimprano, pasyabi ko gani sa mid 2021 pa ni, no, mapabatyag. Pero kay timprano, pasubong to may mga indikasyon ng mga kwan no? May na mga nagatayada na sa politika sa probinsya mo. Action firing line. Man sa politika to, hindi ka kapili kung sinong kwentrohon mo Pero do, may mga updates siya sa Action Marlon, karon dugay-dugay, pero diri kita na ho. Online sa firing line. Joining us tonight, diri sa aton na pagpangalagad sa Action Firing Line, we have Mayor Bing Lunadia. Mayor, Happy New Year. First interview tayo ni sa imo diri sa Firing Line program sa Action Radio Bacolod. Good evening sa imo, Mayor. Happy Three Kings. Good evening, Dr. Hart. May Happy New Year. Dala na kay Ann, of course kay Nona. Nagdugangan ko pa yung Happy Three Kings. Gani man, Happy Three Kings, Mayor. Alang kaina kay ang tuod niya, I was talking to the representative of AstraZeneca. Plus the Secretariat naman sa Legal City of the Philippines because may mga updating kami. I see. So may ganit nga sa pag-atubang ko mo, may dugang ko nga, of course, I am still bound by the confidentiality agreement. So I may not be able to tell you so much details, no? Only maybe in couch. It has to be couched in general terms. Yes. No problem, Mayor. Medyo gagawin yung guys. No problem daw. Okay mala. Daw clear malang sa on air. Pero, sir, ang good news din ating SP nag-grant, naghatag na sang authority sa imo, especially sa tigil na paabot sa tanan kabalo kita nga speaking of recovery, isa ini ang ginahulat nga vaccine nga pwede kung may immunization na kita nga program kag ma-provide na ini hopefully sang baklan naton tanan siguro do willing man magpa-immunize magluwas kung do ginakulbaan kay nga daw ay kasiguraduhan. Pero Mayor, sir, all set naman no mga planning naton do may gin-designate ka naman nga every individual nga mag-handle sang nagkalain-lain nga tasking because of the COVAC agin create mo? Yes, correct ina, no? We were one of the first, if not the first, among the LPUs to come up with a vaccination council. And in fact, that we have had already at least two meetings, and last night, just for information, when we called for, say, sa gabi, late na po available, although ato lang ko sa NGP, we started our meeting at 9 o'clock ng gabi, and we lasted until mga 11:40 in the week. Okay. We talked about the vaccination program, and ang pasada sa ito nga sa mga doktor sa ara mo. So, gusto mo naglawin pala mo ito yan. What I'm saying is that we're moving. And this is in coordination or in harmony with the League of Cities of the Philippines because we are interrelated. No? The cities will act on this in view of our membership sa among League of Cities. Okay. And, well, just looking a little bit forward, we will have a general assembly. I called for a special meeting because on the president can call for a special meeting for January 12 because we already have the commitment of Secretary Charlie Galvez, the vaccine trial of the Philippines, to meet with us. Aside from the fact na nasa initial meeting na sa Amon, committee pa lang level, but this time there's going to be a general assembly of all the mayors all over the Philippines, 146 cities, and we had already informed them to our secretariat in Manila na tanan-tanan na are welcome to participate. And considering the urgency and the emergency nature of the matter, I am expecting a big attendance. And in the meantime, the legal cities is also asking for the presence ng representative or administrator mismo sa Food and Drug
administrator, no? Mhm. So, kung tanong sige, tanan sinusubong, wala pa rin na-aprobahan ng national government, no? Okay. Because, in fact, ang DOH has not made official statement to this. But kami, in anticipation ng nagkakalasabo, Mhm. ang kainag, iiran ko istorya ang representative ng AstraZeneca, and more or less may ara na kami agreement kag may ara na kami ganit figures ng lambalan ko. He asked me na I cannot divulge, Mhm. and of course I have to follow that. Yes, yes. Nevertheless, ipabalon ko man yung si Vice Mayor Tito Millaran karon after sa aton istorya kung ano naghabalan naman sa AstraZeneca. Okay. So, on the that is just availing of the vaccine, no? Aha. Okay, pero I think we have to go back to your original question, Art, Mhm. na gusto ko magpasalamat sa kay Vice Mayor Elcid sa Sangguniang Pangultod, no? Because I think it was hosted by Councilor Dindo Ramos na kay Siyang Legal ang sa Committee on Laws. Nagingatagan ko nila authority to sign the non-disclosure agreement with AstraZeneca Okay. and to sign the multi-party or tripartite agreement na involving the national government, the vaccine company, and the LGU. No? Mhm. Because you have to consider na this is anti-pollution of sorts. Pagtugod, hindi na ang pag-plaster naman mo. Mhm. And then we should even expect na as the days go by and as the vaccines come in, may mga cambio ini. Mhm. Kaya hindi lang yung isa sa kumpanyang mag-deal mo. For example, kung-mention ko na din man yung AstraZeneca, sa kadapon din na nugitapon si Administrator M.A. Mhm. na nakapost na pati sa AstraZeneca. Pero attention was called na hindi dahil sa gusto na i-mention ng ngalan nila. Nevertheless, basta ganun ang price nila. Okay. I cleared it up to them again because kahapon gusto yan. Before, just for information, Art, before we had the Zoom conference with AstraZeneca, Okay. they required us to sign a non-disclosure agreement. Disclose the legal issues. Okay. So I had to give authority to the executive director na mapirmahan ang amon din pa confirm ko sa national board ng LCC Mhm. na that is how we started to talk. No? Mhm. So that's why I hope you would mind, you would understand there are certain parameters ang ating ministerial except for the fact na makambal ko nga it's moving, it's going on, and ining dihatag sa Sangguniang sa akong otoridad Mhm. para mag-perma ng non-disclosure agreement sa tripartite or multi-party agreement with the government, the vaccine company, kita, sa Bacolod, is shaping, and very soon, maka-formalize nito ang among agreement, and when the time comes na pwede na kami ka-disclose ang facts and figures, that is when we can disclose also to the public. I see. But one thing for sure, Art, is sa subong, wala din sa ako ng listahan, but I had made pronouncements about this previous kung mga interviews kay ara sa ako ng listahan. We are not going to deal here with only one vaccine company. Okay. Because, for example, the one that I just mentioned, hindi nagkakasupply sa tanang-tanang na kinandang sa Philippines. Correct. Mhm. So, ini naman ang mga vaccine company, considering na hindi lang Philippines ang ginadili nga magbilog na kalibutan, Mhm. their manufacturing capability must also be considered. If the demand for the billions, for example, Okay. it might be physically impossible for them to comply with all this. That's why sa initial programming ng ating national government, nakita ko,
Ang iba niya mga vaccines like sa Amerikano, ang Pfizer, at ang Moderna, to those na may inclination sa mga American brands or American products, it will not come to us tomorrow nor next month. No? Okay. In fact, ang schedule sa Subong is third quarter pa. Now, when you talk of third quarter, today is January 7, no? 6, subong. January 7, happy meeting. So, you know, if you talk of January 6 Subong, and you will expect us, Pfizer, for example, to come in by the third quarter, that is 6 months from now. Grabe, no? I want to say this para maintindihan sa komunidad. Yes. Na the vaccine will not come to our lap right tomorrow. So meaning, although with all the excitement and anticipation sa vaccine niya ini, hindi sana magpasaga-saga na nag-happy na ta, ma-enjoy na ta, ma-celebrate ta because wala pa nagkapang vaccine. Correct. So, yung nakulan kong pagkaisa kay yung December nga nag-agi, naglubo ang aton COVID cases, no? The other day was 0. Now. And then, a number of times, the month of December, nag-0 na. So, I do not want that we will develop a false hope, a false sense of security. Okay. Na manundong lang pumuli sa nga, okay na nito, nagnubo na. The vaccine is still there. And, malantayan pag ano na, kung may nag-develop na ng mga lain ng mga strain. So, mga barko na po sa pumuli na health protocol ita Japon. Okay. Kaya nga nag-talk dahil sa business one-stop shop na aton arrangement sa fund. At itong mga personnel. Alas 8:02 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Action Firing Line. Ang inyong ginapamantiyan is Mayor Bing Lulandia o Bacolod City kay ang ginaremind ni Mayor sa ito naman ang pagpaningwas ng City Government o Bacolod nga hindi pa kita maulis tabtaban bala although nga may assurance sa manggani mo. Yes, sorry gid Mayor na aton linya. You were saying kay na nakakadto ka to sa one-stop shop? Yaho, ginasirin ko ganito, kung wala ka sunod, kung wala ka face mask, wala ka face shield ang nag-apply, kung hindi nyo pag-i-process. No? Ito, what I'm trying to emphasize is that we must strictly, sa Japon, we must strictly observe the protocol. No? Okay. Hindi lang magsugod ng iban, but I will even ask the police and the task force discipline to continue or even intensify because they could malantayan din ang strain sa UK na mas madasig mang lason. Gani? Nasubuan ko kayo sa nabatian ko na si General Lim naging sex person sa Tadlaw. Sos. Nagkaliwan. Diba? General Lim sang chairman ng MMDA kaya may I say this na makondol ko na sa pamilya ni General Lim dinay siya asawa ng congressman na isang party list. And siya siya isang dako na factor na nakakuha kita sa traffic master plan for Bacolod towards the Boligan ni General Lin. So, General Lin is a big, Dan Lin is a big loss to Bacolod City, no? Sa no good. But one thing dapat pagbalot sa kumulo na he passed away because of COVID. Sos. In other words, COVID is still there. Hindi sa magsalig, so hindi magsugod. Dapat ang pumuliyo sa kung istriktuhan sila sa protocol because wala pa nang natapos ang precisa. Yes. We should be happy na nagbubo ang ating mga figures. Ang average sa December, halos 5 na ang kada adlaw. Okay. At may pila ng kadlaw nga 0-0. Pero we should not be deceived. We should not be misled. No? Yes, ma'am. At bugigi kami sila, no? Yes, sir. Kumuliyo. Kagabi ang isa sang topic naman sa mga representatives at mga presidente sa mga medical associations is that mga kami sa ilabulid
to intensify our information education campaign para sa pagbakuna kay hindi ka na manigar, hindi ka na help but mention the Bingbaksya experience that has affected the attitude or the orientation ng ibang taga-Pumuluyo. Correct. So, pinanlan, dapat namin, binaliwat kung may oportunidad na action art. Yes, Mayor. Pamati ko sa DYC kan Domingo. Kaya akong dason para sa programa ni Councilor Isang Saranga at ni Mark Saranga. And may arrest at parinti nila itong babae sa Canada na nagpa-vaccinate. No? Pero one of the first sila sa Canada nga bakunahan. Okay. So, ginpamangkot sila, what's the factor na nag-decider ka mo magpabakuna? Kaya mo na daw experimental ba nila. So, ginitig sila. Pero, ang kanami, isang sabat niya, nga, yung paminsan nila, nga ang COVID, mas delikado sa bakuna. Kaya namin attitude, no? Kasi kung hindi ka mabakunahan, delikado sa COVID. Dati, hindi ka nakaroon. Okay? We will never force people to be vaccinated. We will not do that because hindi na every day after sa ang Pumuluyo na magpabakuna. But we have to somehow inform them anong bintaha. Kaya, as they said, kung hindi ka magpabakuna, may delikado ka sa COVID. Diba? Mga those things will have to be considered, and we will need UIC here. Yes, sir. We will need the PDP. We will need the media in general to somehow convince our people. Kaya bisan hindi pa man mabastos, bisan yan sa Amerika for a while, kanubo man sang lang ang pagsalig ng tao sa vaccination. Yes, Mayor. So, in a way, the fact that it will be a little bit delayed, that nagabakuna na sa Amerika, nagabakuna na sa United Kingdom, sa UEA, I think, hindi ka nakasubot na siya. At kamo na nga lugar, at doon nga kalibutan, ang nagabakuna. So, magpapasa ako, let's say, next month, or the month after, at least, may resulta na ba ang mga nabakunahan? May kabulo na kita sa mga side effects, pag muna. So, that is the positive side of the situation natin sa Kongreso sa Pilipinas. Pero po, sila bakulod. Yes, sir. Ang good thing lang gid kiti ang bisan ng COVID, sir, Mayor, na nagpasalig, hindi ang Bacolod City, hindi mauli if in case ka may ara na siyang vaccine, kag correct na bal mo, kinahanglan ma-educate ang tao nga magsalig sa vaccination program. Pero, subong sir, why pa man matimpla, kung why pagid man ma-finalize, kung pila ang national government ang ma-provide sa aton, kasi nagligad to daw national government, gambal nga daw katunga ila, dason ang ma-provide sa nabilin iya sang LGU o tagsa ka LGU, subong daw naglain naman ang matabo sini, pero daw why pa na ma-plan sa subong mayor, no? Mo galing na Art, kung kanawang tagay realistically, gambal ko kay ina, this is an evolution. Dahil kambyo ang mga development eh. You're right, because isama na ko sa nagpahayan sang una. Yung budget secretary natin, si Secretary Wendell Abisado, yung pamangkot ko na siya mo during our Zoom conference, and this was related to the public, to social media. And among the things he said was the national government is taking it as its responsibility nga mabakunahan ang tanan. To be blunt about it, nagdugang patagani nga hindi na nagpaligban ng local government. But in spite of that, kay nagambal man siya at this point in time. Kasi mambal ko at this point in time because this is a dynamic situation. Nagkambyo, nag-evolve, nag-adjust. Nagambal ko yan. That's why I issued that
the creation of the vaccination council, at nagambal ko na dila nga kung basahon nila ng wear as close, and ako na mismo personal nagbutang na in a particular wear as close. Now, even if the DBM has mentioned that, and kung nagambal ko bago lang, and the vaccine SAR, Secretary Galvez has repeatedly in his public announcement, aside from the fact nga yung text ako personal, Okay. kaya priority ang makulong, so kung mapreparar din kaya. Now, so, subong, sa amo itong plasada, daw, itatani ang ma-fill in the gap. But ang nabalaan ko nun ni President Duterte, nga ang mga city may kapabilidad pa, nagamal sila naman, subong, nga mauna naman kami dija kung silang amon nga budget, Okay. and sila naman ma-fill in the gap. So, that is one example na nagkakambyo-kambyo. So, Yes, sir. how this will eventually shoot up will depend on a number of factors which may not be even within our control. But ang amo lang at the moment na therefore what I can assure our people is at least ipasalamat ko sa Vice Mayor if ang mga kumpyalis natin nga being approved nila insigida sa ina Okay. ang akong otoridad na magpirma ng non-disclosure agreement isang multi-party or third-party agreement Okay. nga para we can start the ball rolling. Okay. And what I can assure you is we talk about some figures with the AstraZeneca representatives. Hindi ko man ito mention nga niya bakit hindi mas na gusto. But of course, things will be finalized when it is final. I'm like, it was done. So, Action Art, what can happen is, as this continues to be developing, matawag na natasang time para ma-update ka, mapapalot ang atong pumuluyo, kung anong nakalata po. But Yes, at sir. least, I'm happy and proud to tell you that we made our initiatives here, we made our moves in Bacolod, at itanawid na yun sila kung may istorya pagkatang profiling, sa administration, sa delivery, sa transportation, and mga education, and so on and so forth. But kahapon, pag-call sa meeting, din pa facilitar ko kay City Administrator Emma, this is City kabilog ang membro ng aton vaccination council. Kovak. You know, we called the meeting at 9 o'clock in the evening. No? Grabe ba? Ko natapos 11:40 ng gabihon. No? Sus. The membership is 17. Okay. And I was happy that out of 17, 15 attended. Yes, kagabihon na. Okay. So, this team is working. This team is putting its heart and soul into this, and this is, where this vaccination program is concerned. Wala nyo, maita nakatuwig ang COVID pa niya sa atin pag normal. So, though, as of this moment, though never-ending never-ending story. Gani man. TCB, dalain, ato sang una, kung dalagas na kita nga magnubo ang COVID cases. Ano yung nagnubo na, ita naman takalat sa panon. This is going to be massive because Bacolod is a city of 613,996 people. And this is just of one of the criteria. On the part of the authorities that I have been talking with, I mean the vaccine company, ang ilaya pagtanaw, ang herd immunity para sa ilay 70%. Okay. Because ang ila theory that this vaccination program is not meant to stop COVID. Oy, nauto ng linya ni Mayor. Alas 8:14 na. Naong ina-discuss ta parte ni sa mga preparation. Kaya tika balukang tao doon, kung once yung makabating nga siya, okay na gina-process na, may mga tikang na ginahimo, parte sa vaccine nga gamiton, o ipang-immunize, tingong kaysa nagagawadaan, kita ba lang nagakumpiyansa, kita tibud lang yung laxity, nga mag-result sa uli sa paglaptap, pagid, Mayor, sorry na utod linya taliwat.
nausod naman pa. Gani, no problem. Yes, sir. Ang punta sa tusang lingambal ko, Art, yung hambal nila, ang main goal nila is to stop the spread of COVID. No? Hindi man, meaning, it does not mean yung 100% kita natin i-vaccinate. Okay. If we have had already vaccinated as much of the population, that is going to be good enough to hindi na magsagadlapsa ang COVID. Okay. Kontrol nila. Whether it is really 70%, hindi pa na niya sa DOH na pronouncement. Kasi ako yung tendency, ever since, is that sometimes there is a difference of opinion. Sometimes it's a difference of theories. And, kung pagustuhan na lang, hindi ka na alam, di mo? Gani man? May iba niya sobra pa, kaalam sa alam. Good line na sa tindihon. Ito, sa puntas niya sa istorya, kung anong hambal sa World Health Organization kay Department of Health, dapat ang nasundon ka. Ipan kong napanumdum pa ng iba niya mas maalam pa sa CDOH o pa sa WHO. Wala niya kung katapusan kung magdebati lang ka nga magdebati. Correct. So anyway, mahulat kami Mayor and tell us there is Action Radio Bacolod kung ano mabulig ta sini, especially sa pag-inform sa public sa Bacolod noon, because this is not only beneficial for Bacolod City but also to the province of Negros. Nga mga nagamonitor man, kita mo Bacolod City atong maging gamit na diri bisan sa contact tracing system, ginadapt man sang other municipalities and cities. So, hopefully, ma-update po kita whatever mga development nga makabulig kita inform sa public in the coming days, Mayor. Kami kabulok ka Art, ang mayor ng Puerto Princesa sa Palawan, Mayor CB Byron, nagpangayo sa akong permiso nga kopya ko nila kuno ang aton nga COVID Council ng strategista. And I said to him willingly and happily, we are sharing that because kung panangitan, maayong amon ideya kag maka-epekto, makapaayo sa aton tanan-tanan sa Pilipinas. That would be, in fact, our honor, our privilege, our pleasure. And in the same way, as you had just mentioned, atong Emergency Operation Center, naging benchmark man sa ibang LGU, including Pagadian, Cantiban, Davao, no? Sa gambal sa amon si General si Mia, no? Kaya ang atong ding mga mekanismo, kaya atong mga polisiya, kaya atong mga struktura, sunod nila when they had to also take care of Davao. Okay. Kasi pasalamat kita kay President Duterte nga din una yung pagaling Bacolod ng Davao. So nakita ni atindan ni General Neil Feliciano and it is paying off. And for this nga na-benchmark ang Bacolod and inakopya ang Vaccination Council, ko sa ilasin ko, imitation is the best form of flattery. Yes, sir. So, if we can help, then we should help as many as possible. Yeah. So, Mayor, salamat gid sa time mo and please feel free to call us kung may ara gid man sang kinahanglan ng city nga provide mabulig ba namon diri as part of education campaign and so that makater namon on that note. Mayor, salamat gid sa time mo nga ginatag karon nga gabi. Palugan niya, pabulangan lang kay Action Nona nga sa tuloy nga siya ang boss ng PBP nga ginambalan ko kagapon si Dr. Luis, si Dr. Salvador, si Dr. Chris Roman, si Dr. Hector Diaris. I would like to organize a meeting of the doctors and the KBP para organize natin ang aton nga pag-education information campaign. Okay. Kay public service niya mo. Hindi maninegosyo. Gani man. So, mabinabigay lang kita. Yes, sir. At the end of the day, ang pinaka-importante nga nag-cooperar
Ah. ang publiko sa United isa kay kung hindi kadamo sang matabo nga di mayo para sa aton. Gani man. So we have to be united. And Aha. I appeal for the support and cooperation of all. Natanan. Wala niya diya politika. Wala Aha. niya diya negosyo. Ang kahilwayan, ang bakulod, ang kayuhan, kayong lawas, kag ang kabuhi sa ating pumuliyo ang mga pinaka-importante sa Aha. On that note, Mayor, salamat kid. Good night sa imo kag salamat sa time liwat. Salamat yun. Happy New Year, Liwat. Happy Three Kings. Kag salamat din sa oportunidad sa Action Radio. Kaya kabay pa ang nagpanamatay sa ato na lang sa maayong mga kahintangan. Mayang gabi. Happy New Year. Happy Three Kings. Salamat. Good night. Good night. Action firing line. Mayor Bing Lonadia, ari sa diyan kay kabalo katuod sa iban nga mga nation sa Asia, ara na sila sa phase 1, phase 2, phase 3. Partiya sa mga vaccine, ti diri sa Pilipinas, ti man mabasol. Ang iba ng mga LGU, so ay pamanggid, kagway pakisiguraduhan kung ano ang quarter ni siya mapasulod o kung ma-provide sa aton, kay ti depende niya mo sa DOH man, no? Kag isa na to ka-challenge sa aton sining mga authorities. Can you imagine, daw pariyo blas ang yung vaccine ato nga may scare ang tao, may pangduha-duha nga sila ti mapabaksin ko na, ma-intra ko na sila ng program, anong kasiguraduhan nga may side effects ako na, doon mo na bala, may ara ganing gambal na nga as early as now, siling nila, di ka mapabaksin kuya kay, way man ko siya nabatyag, siling ko do si Giston ka ba? Ti amo na galing ang mindsetting ka tao kung kaisa. Now, ti isa na kadako nga challenge kung paano himon sa gobyerno nga i-convince ang tao nga magpa-vaccine. No? Kag pila ma-provide diri, kag saan masulod, kag mabakal na ini, ma-provide na ang vaccine sa aton, hindi pa nasubong siguro, hindi pa nakahatag timetable. Ti mga kontrata o kung mapagsulod sa transaksyon ni, although sige-sige na pero ti along the way, may mga hindrances pa kung saan ang pag-provide ano kalawig, ano ka damo o ma-provide nila. Kaya ang bilog kalibutan, nga kita mo damo sa mga kompanya nga nag-provide, hindi lang isa. Action firing line. At the end of the day, aton lang gusto matabo, di kung saan matapos ng problema sa COVID, sa katuig na ningantos ta malapit diri sa aton sa Bacolod, manog 10 months na, tilang tawabla, kabudlay subong, di ka magkasiling nga matag mo kumpiyansa. Kaya kung ikaso matapikan nga inang may mga comorbidities sa pamilya mo da, kagano madisgrasya, alain bala totoo Giston, kung mapatay ang membro sa pamilya mo mag-positive sa COVID, hindi mo yan makita, hindi nakabalik sa balay niyo ang bangkay, sunugon, iarikta mo. Action firing line. Hindi man ta pwede nga mangisog ka mo da, o hindi ka mapati, may arang adaan sumong kasi nga, mga COVID, why na iya? Tigaling kita, gasunod kita sa authorities. Kay kung ang mga nagapati, nga sila, na ng COVID. Di pwede, mabulunter, makamutubulo bantay kung kaisa sa mga positive sa isolation facilities, talo mo magpati. No? May na kaya kamo yan mismo, hindi mo tapikan basi kung mga superheroes bla kamo. Pero ang aton dire, at the end of the day, ang aton, nga gusto tatani, makarecover kita. Kamagabalik, bisan MGCQ pa or sa new normal, agod nga tanan kita, mangin masulhay man ang aton sitwasyon. Kay take note, kung magbaliwala kita, hindi kita magsunod sa mga polisiya, at the end of the day, sa mga restriction ng ipatuman naman, halimbawa, karon maglala naman ang kaso, sino mantos karon kung mag-upgrade o kung magtaas naman ang community quarantine naton, status. Hindi yan kita naman. No, kita yung mismo ginapabudlayan diri sa aton mga lugar mo. Ikita mo na kung magtimprano pa ang mga curfew. Grabe naman karon ang mga check-up points sa bisan sa inner checkpoints sa palibot sa city. Tawab lang, kita mismo yun, may mga sala, kita nga kung maglakat na porting stricto nga pag-rikisa sa imo, paglantaw sa mga papilis mo. Action firing line. Ti kabay pa, hindi na kita magbalik sina nga status o sitwasyon. Halong kita nga gihapon na, way sa malain kung nagahalong ka, ay importante nga hindi kita matapikan kagaton pamilya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagambingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagambingan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sagsang anong nakahintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Monitor man siya, salamat gid Elizabeth Malakagamala, Michael John Season, paring Sindoy Ransi, thank you man. Araman ga monitor si Tiyay Zar Itabag Ikipado. Regards kay Tuto Livy, kay Churudi dara, Chay Zar, may gabi dara sa inyo, sige maras. Action firing. Rose Guevara, Amy Esmeralda Dolido, JR Mainit Rizon, araman si Lilia Taton, araman si Arevalo. Uy, ang may iway, sing Humalo, Dennis Richard Tibor Roma, sir, may gabi, araman Sandra Villarite, kag Lemraj, Isor, Otsed. Ay, hindi man takabasa ni isang spelling mo ba? Jocelyn Libon, Dispo, kag Noel Amar, Imbong Diocampo, Inting Bivoso, Mon Lizay, thank you, Gid. Araman si D. Dane, Jonah, salamat dira sa imo. May Mile Nabong, araman si Belen Salaw, Roth Binhamia, kag Sir Jose Mugal Torilla. Sir Alex, may gabi dira Sir Alex sa imo. Gamonito ni siya always siya, si Sir Alex Montesa, si Sir Bea Jonathan. Gagawon ko lang ni ara pasunod nga report man ni Action Dale Salazar. Ano ni man mga tigulang kuno mga senior citizen ang botang balon si San Carlos i-swab test. Action Marlon. Action Art mo ng isa sa mga presentar Action Art nga pagpathag ni Mayor Renato Gustilo. Sang siyang makig-istorya sa mga residente sang Barangay Rizal, siyudad sa San Carlos. Kaya ining Barangay Rizal, siyudad sa San Carlos, dari na sunod na hamtang ang swab testing area sa San Carlos City. Ay natabuan nga nagligad nga adlaw kung kahapon Enero 5 dira man din umpisahan ang pagkuha sa rapid antibody test sa mga job order o konti o employees sa syudad. So ulayhon niya na lang ay komoda mga residente sa lugar kinulayhon niya lang Action Art presentar ang plano man sang syudad nga ang taran-taran nga mga ining mga ginatawag bala Action Art nga house cared o bedridden individuals na mga edad, nagamasakit, nagabalatian nga aragat resolod sa balay nga kung pwede Action Art pakuaan sila sang swab test RT-PCR test kaya kay sa record nila nagkapagigta Action Art na sa 34 ka mga nagkalabatay 34 ng patay mo sa San Carlos City dahil sa COVID-19 may pila din Action Art na nangatigulang may edad kag nagaangkon sang balatian. So isa Action Art ang sektor sang mga katigulangan na may ara sang dako nga risgo gid nga patiwikan sa COVID-19. Kaya bang ni Gustilo iron to lang ni isa-isa ubuso to lang Action Art 1 pangakwa sang swab test para mabalaan gid bala kung ano ang sitwasyon sang ikayong lawas sang mga bedridden kag may mga edad na Action Art. Okay. So way man sa problema mal ni Gustilo kay naghangdo man ang diyang buros ng pamilya sang siling subject sa swab test. Depende naman Action Art na sa nagasagod or sa miyembro sang family sang isa ka bedridden na siya naman ay ang ma-explain to sa i-subject sa swab test Action Art. Kapon gani. So bali ano na siya, compulsory o kung voluntary? Hindi man Action Art matuwag na compulsory. Pero ang pa-explain Action Art dito sa syudad sa mga residente. Na kung magpapalibad di pwede sila Action Art
maigo sa violation action art na sa RA 11332 inang mandatory reporting of notifiable diseases and health events of public health concern act. Okay. So, pwede sila action art dra. Ang sa mga DO gani action art DO employees tiambal ni Mayor Bustilo, why man sa nagpabalipad, nagpasugot man ang kalabanan, ang halos tanan. Kay ang magpabalibad, pwede nga i-revoke ang ila sa pagka-job order. Uy. Buotan sila trabaho, magabang plastada. Okay. Pero hindi man action art tanang din nga GO, Kaya ginpili lamang action art, yun ang mga GO employees, rapid na ya, hindi na artificial, kundi rapid lang ginpili ni sila sa mga lugar na ginapulian nila nga ginakabig high risk areas Okay. action art. Kaya depende ba ni sa availability sang tickets nga ila sila nga pagkakabiton. Okay. Kapon gani mayara sang isa ka gabatag kang diabetes bla nauto na rin TL sa Fatima Village, Barangay Rizal, San Carlos City man. Okay. Subject or schedule kung tani sa swab test kapon. Kibot ang team nga manugkuha sang swab test. Ayun pabalos na pamilya action art nga napatay. Diyos. No? Ang ining pasyente. Tigin kabi action art nga COVID-19 suspect case. No? Ang natabo basta suspect case sa COVID-19 why action art sang haya nga matabo kundi diri sa lubong or i-cremate. So gid Okay. pagkamayo suad nga ginlubong dalan to. Isa na isang purpose kung nga ang agin plano ang iningatikang para nga hambal ni Mayor Bustilo action art abalan gid kung sinong dapat nga ilubong sige da Okay. or sino ang napatay ng pasyente na dapat ihaya. Okay. Diba man, anak sun art mo kung COVID-19 kasi siyempre direkta ka lubong. Kundi ka man COVID-19, normal na proseso sa paghaya sang bangkay sa napatay. Yari sa Mayor Renato Bustilo. Subong, we are going around. We are trying to explain sa ila nga dapat gid nila ipaswab ang mga senior citizen nga way nagagwa sa balay, ng ibanda diabetic, ang ano kay para mabalaan tagid nga ang real situation nila sa ini nga virus. Once nga kung negative man gani ni siya kaga few days after napatay, at least may guide na kita, pwede naton sila i-declare nga COVID-free. Kag pwede na ihaya kaysa hindi. Tapos madala nila sa hospital DOH, i-rule out nato na COVID suspect. So malubong nila sila within 12 hours. Asunat ka ba lamang na ang ginsoban naton dito on outpatient. Kabay lamang asunat na losang interview naton kay Mayor Renato Bustilo. Sa San Carlos City, isa action art sang ganingadlan kabay isang Sintokta Research Bla. Ginakabit man sa to high risk area. Okay. Ato sa Visayas. So galing katiga paningguha man. Subong nagdutay na lang action art ila sa active cases. 22 na lang. 22 active cases na lang. Kahapon duha ang nakatigayon nga magka-recover. Okay. Morning update gikan sa Kapitolyo Provincial ang Action na Marlon Herboya. Una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Ayos tiyan mo ng plano dira sang San Carlos City LGU. No, landaw na to ng outcome sina. No, kay tingluyag lang sa mayor maplasta na kadaan. Masiguro kung ano man ang ma-checkar kung anong kondisyon sa mga may edad na umatigulang na dira sa San Carlos City. Action firing line. Alas 8:44 na sa iluhan ko lang very quickly ang balita with Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Hall. Pabasan ko lang ni Guro parte sa update sa kaso o karon sa night patrolman sa tong gintiro kay nas Panukoy bla. Action firing line. Baon ko Action Dale Salazar isa man lang ni balita okay naman niyang pagatag kay mayor sang authority to enter sa transaksyon ni sa mga supplies bulong vaccine. Kuwaon ko lang kay Action
Dale Salazar ang update sining pagproseso. At least ni Papos ang taga CHO. No, may online na, pwede malanggali na. Amo na sa advance ang technology subong. At least hindi ka na magalak linya. Maka-set ka na sa schedule mo or transaction. Ngayon ang pag-abot mo dapat dasig ng pagproseso, no? Para malanggali na mga innovation kag mga idea nga pwede malanggali. Action firing line. Sa mga problema kapag halaka linya da aga ka pambugtaw pag-abot mo da ngayo ka pa numero tibudlay pa na. Tida so madelay pag inang oras kay may form ka pa nga fill upan na kundi naglain pa. Amo nang isa ka sitwasyon nga mabudlay gid bla no. At least may arayas ang ideya ang inimo ang City Health Office. Amo na ganun ang pwede da. Pabudlayan yung pang tao. Dari kita ho. Action Radio City Hall report. Action dahil may gabi. Yes, Action RT na sa special session sang sangguniang panglungsod. Mayroon sang duha ka mga separadong resolusyon nga gin-aprobahan ng Action Art ang sangguniang panglungsod. No, special session ang natabo kaina na supposedly say everyone's legit punta na Action Art ang deliberation sa sangguniang panglungsod kung may importante din ang mga agenda. Subong simana ang regular session sa Friday pa. O kaning bayara sang request no si Bacolod Mayor Evelio Lunavia urgent request nga nagapangayo siya sang authority to sign para permahan Action Art ang memorandum of agreement o kon MOA o kon kontrata ang sa pagbakal no sang COVID-19 vaccine sang syudad sang Bacolod upod man ang Department of Health kag ang ining AstraZeneca nga pharmaceutical company Action Art. So kaina ang pinakauna diri nga resolution nga ginaprobahan sang sangguniang panglungsod ang balik Councilor Dindo Ramos kaya mo ni siya ang resolution o kon multi-partite contract o po ng AstraZeneca, DOH kag Bacolod City no nga maka-avail ang sidada in kaso nga mangin available na ang COVID-19 vaccine diri sa Pilipinas nga aprobado una sang Food and Drug Administration o kon FDA nga ginatawag Action Art no. So sunod kay Councilor Ramos si ginalauman nga after nga ginatagan na sang authority to sign si Mayor nga permakan ng kontrata magkabalik ini liwat sa sangguniang panglungsod para ma-ratify ang kontrata Action Art sa mangina formal na ining agreement nga pagbakal sang syudad sang bakuna once nini ang mga available na pag-approve sang Food and Drug Administration. Ikadwa diri nga resolution ginaprobahan sang FB amo ni siya ang proposed confidentiality agreement upod man sige ako Action Art ang AstraZeneca no nga pharmaceutical company. So kaina sa deliberation sang konseho ginapahayag diri ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas Action Art no nga ang isa ka tawo dapat mayara sang duha ka doses sining bakuna. Ang valor Action Art is 610 pesos no 610 pesos ang isa ka tawo. Iya man kay naginasaysa ni Councilor Cindy ang mga persona no nga tagan prioridad sa vaccination program like ining mga medical frontliners sa public man o kung private hospital, mga barangay health workers, ang First Action Art, ang contact tracers sa syudad, kagiban pa no ng mga persona lagitman ang mga senior citizen, mga indigent sa Action Art, mga vulnerable sector, kag mga uniform personnel diri sa may syudad sa Bacolod. Pagkakang sa ang panugod pagid lamang no para sa ulihi maka-roll out na or ma-implement na ang vaccination against COVID-19 diri sa may syudad sa Bacolod. Kamatian naton si Councilor Dindo Ramos ang chairman sang Committee on Laws. Ang una ng resolution nga contract gantamon sa authority si Mayor to sign the contract. A multi-partite contract na siya. Among the pharmaceutical company, the DOH, and the City of Bacolod para mag-supply sa vaccine once available na. So at least kung naka-enter into a contract na sila, once ka may mga available na silang vaccines, magaan kita priority. No? So muna siyang grant natin ng authority sa kay Mayor. Hopefully matapos na ng contract kag next session, kasi pwede na namon ma-ratify yung contract to be effective
So, of course, it would be subject sa approval sa nga vaccine sa FDA. Dahil hindi man na ma-administer sa maton ng mga pumuluyo kung wala sang approval sa FDA. Okay. So, hindi siya exclusive lang for AstraZeneca? No, sa AstraZeneca po, exclusivity. No, we can also secure vaccines from other suppliers. As long as approved by the FDA? Ang pharmaceutical company na, nag-offer na sa atong contract muna. So, willing silang hatag sa aton sa vaccine. Of course, daw mga 600 per pesos per dose, no? So, kung 2 ka doses, sa mga 1-2 siya more or less, no? So, amo na siya ang aton ng publikasyon sa aton supplier. Multi-partite, kitong 3 na siya mo. 3 ka agents ang involved sila, no? Action Art na batian si City Councilor Dindo Ramos ang chair sang Committee on Law. So kaina sa deliberations ng SP, gintayag naman ni City Councilor Cindy Rojas nga mayara sang waiver nga igapagwa ang Syudad Action Art sa ining vaccination program. Mangin voluntary saya kag hindi saya mandatory action art sa putok sa mga persona nga willing magpa-inject dira sang 2 ka doses sa bakuna action art sa mera sang waiver nga pag-permahan nga voluntarily nag-submit ka sa imong nga kaugalingon. Rason nga ang syudad may mga laknagod man nga mga information and education campaign nga pati gayunon kung ano bala mga benefits nga makuha nila sa sining bakuna, and at the same time ang mga risk man nga ginatawag action art. Hindi pa mapalayag sang konseho ni Councilor Cindy bilang chair sang Committee on Finance and Appropriation kung pinagid ang patod nga pondo maging allocate ng LGU sa Bacolod angot sa pagbakala sang bakuna action art, no? Kay pero sunod siya meron na sinirdi nga no sang target dira nga doses nga pagbaklon pining AstraZeneca action art nga gina-produce sila nga COVID-19 vaccine nga kumasiya naton sa mga nagaginuwa nga mga reporting mayara sang 90% nga epektibo o kon effective. Pamatiyan naton si Councilor Cindy Rojas. For each person to be injected the vaccine, Mr. Chair, you need to get 2 injections, Mr. Chair. And as for the number of vaccines that the city is to purchase, Mr. Chair, the national government has not yet advise us, Mr. Chair, but I believe that our mayor is already thinking of the amount to be set aside for the purchase of this vaccine, Mr. Chair. We need to know the number of recipients who will be Action dahil, okay naman na nagawa. of this, Mr. Presiding Officer. Okay, si Mayor, gina na interview ko man, hindi man pag-i-disclose to kahit ang part na sanggin inisudlan nga kuha ni transaction. Correct, Action Art, no? So, hopefully, soon, no, mapaibalo ang publiko hangot pa rin sa mga additional information regarding sa sini nga COVID-19 vaccination dito sa mga syudad sa Bacolod. Sabahin sa Bacolod City Health Office Action Art, na-interview nato diri ang OIC na si Dr. Edwin Miraflor Action Art, minagpakayag nga pwede na through online ang pag-process ng medical certificate on magabiyahe ka Action Art for travel purposes gid lamang. Pwede ka-online pagi sa pagbisita sa website sang bacolodcity.gov.ph Action Art. Once na maka-access ka sa website ng LGU, may mga form ka dira kinahanglan nga i-fill out, i-subton, and then Action Art kinahanglan ka magbayad sang 50 pesos sa Bacolod Government Center para sa resibo sang imo kining medical certificate on travel purposes Action Art. Actually, December 2020 pa gin-implement sang CHO ang ini nga pamaagi online transaction, online application. O galing Action Art, according kay Dr. Miraflor, nag-down isa ang website ng LGU rason nga may raman sang kabudlayan ining mga Bacolod nun nga luyag maggato sa Cebu, luyag maggato sa Manila nga ang medical certificate isa ini sa mga kinahanglanon para makakuha ka sang travel authority nga ginatawag Action Art rason
nga nagpalayag diri si Dr. Edwin Miraflor kung hindi ka maka-access online application na pwede ka sa gihapon nga makalinya sila sa may Bacolod City Health Office from 8 a.m. to 4 p.m. ang ilang nga baton kag pag-release ng medical certificate nga kada adlaw at least 400 sa MedCert Action Art ang ilang nga ma-issue para sa mga Bacolod noon nga magbiyahe. Pero kung magpangayo ay ang MedCert nga hindi for travel purposes Action Art, so kinahanglan mo gid nga magkadto sa City Health Office ang online application para gid lamang sa mga travel like diri ka sa Bacolod kaya ginapatawag ka na trabaho sa Manila. So online, pwede ka ugaling ticket patamba-tamba pangod nag-down man ang website ng LGU. Nga binalantaw din ni Dr. Miraflor basi gina-upgrade Action Art ang website. So nga ibang tinira sa kabudlayan sa pag-process or pag-access sa website. Pamatay na to ng OIC sa City Health Office si Dr. Miraflor. Nagyapon, since I started ang Monday sa bagong tuig, wala po, nagyapon 400. So, wala pa na sa natin ng mga renewal of health certificates and health cards or business permits. May lang kayo mayroon ang barangay one-stop shop, business one-stop shop sa Ayala. Muna nga nag-decongest na natin na City Health. Although we are making preparation, nag-get down this subong ang .gov.ph na site. We are making online online acquisition of medical certificates for travel authority. Okay. Para maka-online na natin. Action dahil, okay na lang na. Yes, Action Art. Napatihan ang portion sang tingog ni Dr. Edwin Miraflor sa Bacolod City Health Office. Mga update ka balita dyan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action, Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Ayos at least na may paglaro din City Health Office nga hindi tanan gali dapat kung may ara man gyapon kinahanglan niya ma-appear kagid dito nga maglinya kagid no ini mga mabalik sa trabaho para sa may purpose lang no nga gina-allow para sa online processing. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga gala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginagampingan padayon Action Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Philippine Standard Time, alas 9:02. This time check is brought to you by Karon na lang sa Action Night Patrol program, no, with Action Eric Magbanwa. Sa ngalan sa inyong regular anchorman sa Action Firing Line, Action Brian Modena. Ako naman Action Art Tayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!